Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Comment. Mayong hapon sa ating mga palangga ng mga tagpalamati. Yes, welcome naman sa Webis Edisyon sa This is My Life. Petsa 7, siyempre Tito Wilmano, Oktobre 7 tuig 2021. Ang ating mga pagpangamusta sa inyo tanan. Pangamusta kung bala okay na, kung nakapanyaga na, kinanglan lang, relax lang ka modera na. Kinanglan maka-relax man kita kag makapulo pa huway na so dira lang kamo samtang ang inyo mga palamantin na nagaupod kay Tito Wilma iya karon iya nga hapon petsa ino na gani sa liwatawe Oktobre 7 tuig 2021. Siyempre sa sining nga hapon lingaw naman kamo di Tito Wilma updanay naman kita tugtog na stress may sulat man kita nga pagabasahon karon ang atong tag sa kahoroscope sila man kay mga update sa siniya nga hapon kag kabalo kita no nga busy ang tanan sa karon wala labot nga busy kita sa paghalong batok sa pandemic nga atong ginapangatubang busy man ang iban sa pagbantay sa pagmonitor kung sino bala ang mag-file sa ilang certificate of candidacy di ba day before iya sang katapusan nga adlaw sang pag-file sang mga COC sa mga nagaplano nga magpapili sa posisyon para sa national elections no para sa May 2022 elections madason ina iyang tuig. But anyway, antes man ang tanan baluon anay naton ang atong sinipanahon sa pag-asa unahon anay naton ina Tito Wilma ang ITCZ o kung ini Intertropical Convergence Zone amo ini nag-apekto sa karon sa Luzon kag Visayas base man sa weather forecast ng pag-asa. No, ang Ilocos Region, ang Bataan, ang Zambales, kag mga probinsya sa Samar, ang nag-experience sa Magalumon, nga may ara man sila pag-lapta-lapta ng mga pagpanalitik kag pag-ulan nga ma-experiensyahan. Kag pagpanagob, inadulot naman sa ITCZ, kag may posibilidad man ang mga pagbabaha, landslides, kag magluwas man sila ibang nga bahin sa atong sinipong sudala naman kita inya. Di ba? Dala na kita magluwas sa Luzon. Diri sa Visayas, especially sa Western Visayas, probinsya sa Negros Occidental, kag Dagbanwas ng Bacolod, may ara kita magalumon nga kalangitan, di ba? May makabat siya man kita, maka-experience man kita sang lapta-lapta ng mga pag-ulan karon nga adlaw ina tungod man sa localized thunderstorms. Kag although nga makita naton sagwa sang aton sinitag sa dira kapuluyan, iban niya magalumon ang ila sini nga lugar dira iba naga-experience man sa nga pagdabu-dabu, pagsupas ng ulan. Dito sa Bacolod, masingki ang silak ni Haring Adlaw, di ba la? Masingki ang silak ni Haring Adlaw para iya karon nga adlaw man. Pero kalit-kalit lang ta sa silak sang adlaw sa mga hinalay na iton dira. Ang aton mga dapat painitan kay kung mag-ulan gani isigi-sige naman sila kaadlaw abaw kabudlay-budlay yan na dapya naman sang hangin nga mabatyagan naton sa bugos ni isa sang Negros Machanay tugtog sa kasarangan naman halin sa nabagat man nakatundan ina sa bugos nga isla gyud ang taob alas 11:39 kay ina magatunod naman karon alas 5:24 sa hapon alas 5:32 nakita na naton ang kasanag kay ina ni Haring Adlaw kag magatunod karong temprano pa alas 5:31. Ang temperature range naton sa pila gani 26 to 32 degrees Celsius. So medyo mapaang-paang kay subong 30 degrees Celsius ang mabatyagan naton may ara naman ako magapon-hapon kag magkagat na ang dulong na kasi sidbo na kagkaroon iya sa gabi mabulubugnaw na naman ang aton sinababatyagan nga temperatura. So ini aton update karon iya nga adlaw man sa dalagan sang aton panahon kag ginapaabot din man siya kung bala
mapapili siya o kung hindi. No, kay kadamo man siyang nagahulat. Si Vice President Leni Robredo, dito nagdeklarar na ginman siya, no, nga magapapili siya, ano Tito Wilma, yes, bilang presidente sa Pungsod Pilipinas sa 2022 national elections. No, nagdeklarar na siya. Sa iya declaration, iya gin-announce mismo sa iya tilatapan sa Quezon City, kag siling niya magapapili siya sa pagka-presidente sang pungsod. Bugos, siling niya, bugos na ang akon center kag Balenciagon na magpapili bilang kagpamuno sang pungsod Pilipinas. Kabalo kita, buwas, ano na gani, ano gani, Tito We, ay, hindi pa, kay Thursday, Friday pa, hindi pa Tito We, no? Masiling kita ya, sinuna na naka-file na, Senator Ping, di ba? Si Vice President Leni Robredo, si Bongbong Marcos about to sadya. Gini kay kabaluman talaga si former Senator Bongbong Marcos, di ba? Na inkwentruhan na yun sila ni Vice President ni Vice President Leni Robredo sa pagka-vice presidente last national elections. Nasabihin na pierde niya si Bongbong, di ba? Nagpa-reach-out why did siya mahimo? Hibaluan naman na natin ilahampang inalang gamay na itong pasiplat sa padagsak politika. Tungod naman sa pandemic na ginapangatubang natin ining COVID-19, may-ari naman ang efficacy bala or ang kaepektibo sang bakuna sang COVID-19 vaccine nga ini. Kay siling nila mo na ang iban mga may-ara sila mga panumduman, mga ginapanumdum sa mga posible, kabalo naman kita nga nga kalabanan sa mga abansi sa mga utok. Pero ang hambal bala ni infectious disease expert, Dr. Edsel, Dr. Edsel Salvania, nga siling niya effective ang tanan nga brands, tanan nga brands ng COVID-19 vaccine epektibo bisan masobra na anong kabulan nga ikaw na bakunahan. Sinis siling ni Salvania nga miyembro man sa Department of Health Technical Advisory Group nga siling niya sa data sa Philippine Food and Drug Administration wala nagapakita nga nagakadula ang kaepektibo sa mga bakuna sa COVID-19 kung magdugay na. Ina sa tiyak man sa mga pagtuon sa iban nga pungsod sa mga brand, o mga nagkalain-lain nga mga brands sa COVID-19 vaccine nga nagapakita suno sa ila nga nagahuyang ang pagka-epektibo sa sulod sang anong kabulan. Gani, amo nang hambal nila kinanglan sang booster shot. So wait and see man kita kag anong mahimo naton, di ba? Yes. Ari lang kita on the positive side sa mga nagakatabo sa aton sa garon. Sa kaya hambal ni kita ano gani, hindi tayo maging negatibo para na bisan paano makahimo pa kita sa paggising. Kaya nga ako nagayuhong kita nagamag-an man ang atong dughan. Manayanayan natin yung mga naong. Diba? Ari naman daw, libla nagapanghay-hay mga drivers na ito, na mga may salakyan, tungkol sa padayon, mga pagsaka sa process ng gasolina, diba, sa gasolina, sa mga produkto sa petrolyo, ang petroleum products, isa pa din ang LPG pa din. Pero kabay pa, no? Kabay pa nga maaprubahan ini kag mangin layi. Kaya nga ginaduso sang isa iyan naton kamamalida, isa ka congressman nga kung pwede, no? Ginapush ni subong sa Congress nga kakasuna ang 12% value added tax o VAT sa LPG or liquefied petroleum gas kag gasolina matapos ining anom kasunod-sunod nga dalagko, dalagko nga saka sa presyo sa mga produkto sa petrolyo iya sa market, di ba? Si Gabriela Park List Representative Arlene Brosas ginamo ang nag-submit sa House Bill, siyang author sini House Bill 481 nga ang tuyo sini ma-exempt o kung malibre sa VAT ang mga produkto sa petrolyo pareho sang langis kag LPG. Kaya sila nga dako ina nabulig sa mga pigado, dako ina nabulig sa mga motorista naton ang pagkakasang 12% VAT. Kaya nga makakinot ang mga consumer siyang masobra 100 pesos or 100 pesos sa kada tangki sang gasol.
ilabi na nga magalampot iya sa 1,000, sobra na dani may ara na nga na sobra iya sa 1,000 ang bilis sang isa ka tangke na si ang LPG nga sunod duwa ka trans kamong saka sang presyo siniti kabuglay-buglay gidya pa mo kanya bila si apektado ginatuman kita nga mga konsumidor, di ba? At kag mga negosyante man, yung mga ang negosyo nila, yung mga pagkaon, especially mga may ara mga restaurant, tungod sunod-sunod nga pagsaka sa oil price hike, di manghayhay naman ang konsumidor, di ba? O, yan yung titiya mo na kasi kayo na. Pero kabay pa, nga mag-grant na, kag suportahan sa ibang paginaton ka mga lawmakers, di ba? Okay, diverta sa atong sunito piko kadto ta sa showbiz industry sa mga artista kadto ta sa isa ka social media ano minito okay ang Twitter sa Twitter kabaluta pila na lang October na subong October, November, December, so 2 months to go ano na ganito matapos na ang 2021, di ba? Damo mga istorya nga nagaguluwa, chika sa showbiz industry, kag kadamo man sa ginabantayan ang mga fans. Pero sa kalibutan niya sa Twitter, siling nila wala gihapon sa makapierde kay Ann Curtis nga mo nagapanguna iya nga artista sa padamo-damo siyang followers. So, bisan hindi siya subong kay ara sa subong 100% siya nga nag-serve si baby as mother, asawa sa iya sinibana, di ba? Pero sa gihapon active si Ann Curtis sa Twitter. Imagine sila ang followers na ni Ann Curtis, 14.1 million ang nag-follow sa iya adlaw-adlaw. Wala gidya mintis, diba? So since then, as the subong, siya gihapon ay nagapabilin nga queen sa Twitter. Siya gihapon ay nagapanguna iya nga reyna sa Twitter. Yes, ang sunod dira tawi kay Ann Curtis, nagapangadwa si Angel Luxin. Sila ang followers ni Angel, 12.6 million. Amo ng power ni Darna sa social media. Kaya ginahulat man nila ang tag-second post ni Angel Luxin. Kag siyempre, wala man nagakadula si Catherine Bernardo. Kay subong ang followers ni Cass, may 10.5 na mo tawe, no? May ara na siya 10.5 million ka mga followers. Kay tisan niya si Catherine nag-tweet. Kag amo na yung gusto sa mga fans. Kag ginabantayan mo na sa iya mga fans. Ang iya sinima post sa Twitter. Kay para sa ila, every time yung mag-post si Catherine sa Twitter, may mga bago sila iya nga mabasahan. May mga bago nga informasyon. Anyway, simera man ibang yung mga sikat ng mga artista, hindi sila active. Wala sila Twitter account, hindi sila active. Mas bet nila gani Instagram, kay Facebook, pareho kay Marian Rivera. At si Marian Rivera, siya naman yung queen sa FB, sa Facebook, di ba? Wala na siya Twitter account. Si Pia Wurtzbach naman, mataas man siya sa Instagram, sa IG. Hindi siya yung mabakal sa Twitter. Si Kabalo naman sa ang Twitter, mas politika iya ang kaundan sina. Samtang Instagram kag Facebook, mas pang pang-fans na mas pang promo sa mga produkto, mas pang personal tungod sa mga photo or mga pictures nga mga ginapang post, unlike sa Twitter, di ba? Okay, ina lang nga atong sini na Tita Wilma na ma-share sa ila sa kanya nga do pilaman ka mga updates. Okay, Tita Wilma, ara pagido sa aton anay dira mga kauturan 1:55 Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton anay ang aton mga kauturan nga magakinahanglan sa mga press ka mga Simpan
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon. Hi and hello, mga namyones, Tita Wilma da sa mga palangga tas online ho na. Good afternoon. Nagpangamusta lang ni Tita Weda sa inyo. Salamat kid sa mga nag-upod sa atin online. Vincent Chavez, thank you kid and good afternoon kay Mother Dear Mumandera na ni Norma. Salamat man. Kag
O nga, ari si Ma'am Star Mayo na. Hello, Ma'am. Good morning sa imo dera. Good afternoon diri sa amon. Still wide awake here to watching live stream from Rochester, Minnesota. God bless you. Likewise, Ma'am, and stay safe, man. Thank you so much gid sa pag-upod kay Tita Wea. Karon nga hapon. Ma'am Elizabeth Maleka Gamala, ara may nag-upod sa etong susining nga hapon. Kag si Sir Martin Aliling. Good afternoon po. Chin Tanilio, good PM Tita Wilma. Tamyaw Kuling Family Velasco, Tanilio family. Isto Kuning family. Dira sa Barangay Mansablay, Isabela. Salamat Tita We. Mati lang ko di sa Eroreco. Aara kaya sa may Mandalagan sa may Eroreco. Well, anyway, thank you. Good and good afternoon. Inday Blaza, good afternoon Tito We. Siling Inday Blaza. Ara man si Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good afternoon Ma'am Wilma. Happy feast day to Our Lady of the Holy Rosary. Yes, Mom. Stay safe always. God bless us all. And more power to ARB. Yes, na-celebrate natin ang Holy Rosary month, on the month of October. Di ba, Ma'am? Yes. Okay, Veronica Santillan, Manukan. Mayong udto Tita We, stay safe. Yes, Ma'am. Thank you, man. Kag Angelo Velis, good PM Tawit Tamyaw ko ng Velis family sa McKinley, Bukid sa Silay City. O sa mga taga Silay, dira mayong hapon lang sa atong dira mga suki, ano? Thank you, kid. Tamyaw ko lang Velis family sa McKinley, Bukid. Yes, Donna, sir, sa Silay City. Kag ayaw ka nakakadlaw man siya, but anyway amo ginayang life na to normal na wag kadlaw gid si Joselito Rowazaiko. Hi and hello, good afternoon lang dira sa imo. Andre Wilar, good afternoon. Thanks gid sa heart Miss Ems Aboso, no, thank you and miss you. Kay Ma'am Starman, thank you, good ma'am, for the heart. Rena Helia, kay Juvie Monares, hi and hello, good afternoon. Diraman kay Eleanor Rigby Agravante, good afternoon man. Kay Veronica, yes. L.A. Mangana. Alita Hereta. Salamat kid kag mayong hapon. Almira Lee Malazarte, yes, good afternoon. Liden Navarrete, mayong hapon. Kay Inday Anita Lumangyaw. Yes, Anita Lumangyaw dira sa Hong Kong. Hi and hello, no? Noel Hichenova and good afternoon. Kay Inday Roslyn Colinco Valdesimo or Valdesimo. Good afternoon. Okay, enough lang na anay, kay balikan lang kamukha ni Tita Wilma. Okay? Yes, dugay-dugay naman. Agapasimbangwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod ng mensahe wala
Radyo. Pagkulong yun kag negrosanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang
radyo. Pagkulong nun kag negrosanon inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Dos sa Action Radio Philippine Standard Time sa Sinigabayan si Tita Wilma magabasa na sa aton sulat. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ang aton pagpadala sa iya sinestorya, sa iya sinusulat, babayi, patawag siya kay April. Si April. Kag ang mensahe ni April, nagasiling. Dali lang. Antes ko. Lipat naman si Kawemo. Antes ko suguran niyo. Ang apon. Ang aton prano nga pamasko sa Action Radio Bacolod, no? Ang sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. Ang sapamaswa. Sulit ang papremyo pamaswa sa ARP. Mabunot na winner na 500 pesos Tita Wilma. Sa pamaskwa sa ARP. Pero tandaan nyo lang ato sa tagline na memorize sa nyo na pero bisan sino, hindi na malipat. Okay, bantayan natin. Sino ay hay. Bantayan nyo lang. Ang inyong mga cellphone, cellphone, alam to ang inyo dira mga radio. Okay. Dear Tita Wilma, Wilma, maayo lang. Maayong hapon lang sa sa imo, imo, sa kag sa tanan. tanan. Tawgalan ako kay kay April, 19 years old, kag kag estudyante estudyante patita. patita. Pandemic, Tama kabudlay, kabulay, kag kag ako, ako, second second year year college. na. Tita, Tita, hindi hindi gid gid man man na na iya malitawan. malitawan. Hindi Hindi bala, pala, nga may na may maluyagan. maluyagan. Amo nang problema subong. subong. Kay Kay hindi hindi gusto gusto ang ang parents ko. Ang Ang guy, guy, tita, tita, si si Kyle. Kyle. Si Si Kyle, Kyle, classmate classmate kami na kami na sa isa sa ka isa ka subject subject last last year. year. Kag Kag wala man wala ta man ta nagdugay. nagdugay. Nangin Nangin kami kami nga nga duha. duha. Lampo Lampo siya siya kay kay kabuot sa kabuot iya sa iya kag gentleman. gentleman. Kag Kag siya siya amo amo man sa sa ako. akon. Bisan Bisan hindi kami permi kita kita ay. ay. Pero Pero the video chat chat man kami. Kag Kag ara ara lang lang man man siya.
Bisan amo pa lang kami kalawig kita. may mga May mga plano naman kami. kami. Kung Kung makagraduate, makagraduate, pero pero abi mo abi ta, ta sa sa nabalaan nabalaan sa sa akong akong fluent, influence, puwerte puwerte siya, gid siya pangakit pangakit sa sa mama mama ko. ko. Gasinggit Kasinggit siya gid siya sa sa pag-warning pag-warning sa sa akon akon nga nga mauntat gid mauntat ko sa gid ko sa pag-eskwela pag-eskwela kung kung hindi hindi ko ko mag-break mag-break kay kay kaya. kaya. Ang Ang bugat bugat tita tita pagid pagid para para sa sa akon. akon. Kay may Kay may ara ara sila gusto. gusto. Labi na Labi gid na si gid mama si ko. mama ko. Ano ko Ano na kung iya naiya kay ka hindi ko hindi ko law. law. Mas Mas love love ang ko ang boyfriend. boyfriend ko. Kag tama gid Tama gid kabuglay sa kabulay akon sa ta. akon ta. Nga palayuan siya. Napalayuan siya. Mas Hindi hindi pagid nami nami takon. takon. Mapasubok ko Mapasubok sa ko sa lalaki nga. lalaki nga. Wala ko pa Wala ko pa nakilala. nakilala. Hindi Hindi pala. pala. Kung Kung kis ay hindi ko gusto paminsaron, paminsaron, kay kay hambal ko, hambal ko, kuben pa man kuben pa man ko. ko. Galing, Galing, tama tama gid gid ka ka kulit kay mama kay ko. mama ko. Gapangan Gapamen sargani sargani ko ko maglayas maglayas na na lang lang mo. mo. Pero Pero ginapangan ginapamen sarkuman, sarkuman. kung ano Kung ang ano ang maabtan ko maabtan kung ko kung maglayas maglayas ko. kag Kag kung kung mag-upod man mag-upod gid man ko gid kay ko kay Kyle, Kyle, wala wala pa pa man siya siya ubra. ubra. Kay Kay pareho pareho kami kami nga nga undergraduate. undergraduate. Ang Ang akon lang akon lang tanita, tanita, hindi man hindi man ko ko pag-istrikto pag-istrikto kung kung gid sa sa amo amo sini. sini. Kay Kay hindi ko hindi ko makafocus makafocus sa sa akong akong study. study. Ano Ano mahambal mo mahambal na mo ta na ta sa sa akong akong man? man? April. April. Okay, Okay, April. April. Sa Sa iyong imo mayong hapon, hapon, salamat man. man. At the At age the of 19, age of 19, bata-bata pa bata-bata gid pa man, gid man, kinagayubo ako sa kinagayubo pinagabasa sa imo diri imo man diri pang man kay sa Tito Tito Wilma. Wilma. Hay Hay ho. ho. Kung Kung para sa sa imo, imo, wala ka wala din man kagin man kuya kuya luyag luyag sa sa gusto na gusto sang na mama sa mo mama para mo sa para imo sa sa imo sa palaabuton. palaabuton. Kag Against sila sa boyfriend mo boyfriend mo subong. Total Total ka permi man man ka mga ka istorya istorya ni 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 Kyle. Kyle. Kung Kung nag-chat ka mo or nag-chat ka mo or the video chat man ka of the the yes o o the video call man ka mo wala wala man na na dahil imposible. Di Di pwede pwede man man guro. guro. Ako Ako yun yun kung magpatinga wala ka mo gati ay personal. Bisan ang mga pandemic. Kung magkita man ka mo, kung bisan mag-chat ka mo or mag-video call ka mo, istoryahan mo ina. Abit lang yung hanyo sa mga. So wala sa malaking dira. Sabay, ilan na si mama mo kung hindi siya sabay. Ilan na siya ipakita. Hambalalan si Kyle mo. Pinatuluan mo dito ang bata. Hindi man. Cool off lang anay. In short, amo na lang na cool off lang anay. Pero ara lang kamo anay. Ara kamo gihapon nga duha. Sa amo sini nga sitwasyon importante sa inyo trust, di ba? Ang pagsaling ninyo sa isa kag isa. Kung nagasalig si Kyle sa imo, kag kung tuod kid ang pagka-girlfriend sa imo, kag kung para sa iya, seryoso siya sa inyong mga plano para sa palaabuton, istoryahin ninyo sa maayos. Para nga makapokus ka mga duwa sa inyo pag-eskwela. Pabayilan na si mama. Kaya kung makita na ni mama nga nag-focus ka sa pagtuon, mauntat naman lang na siya. Tapos from time to time, communicate lang kamo yung nag-define ni Kyle. Sa ulihi, kung makatapos na din man kamo sa inyo pag-eskwela, wala naman na sa choice. Wala na sila sa mo. Kasi kung makatapos ka mo sa inyo pag-eskwela, magkatrabaho ka mo, kaya ara na mo sa legal nga edad, makadesisyon ka mo sa mga maayo para sa inyo palaabuton, di ba? Para sa inyo pagkakaugulingon, kung ano duman. Para kay tawo, hindi man nidako na issue. April.
amo pa ni subo nga kabudlay tungod sa pandemic, hindi kita makakulag normal, hindi man kamo makagwa o makakitaay. Talagsa lang man awit siguro kamo makakitaay. Ara lang, basta importante is may communication. Kag nagasalig lang kamo sa isa kag isa. Amo na ang pinaka-importante. Importante ginaya. Kag magsiling pala pagkitawin nga ang siling mo nga malayas. Piling ka magkad. O ano maagpan mo nami alam ko di kay ginapamensa mo na. Kung ano maagpan mo kung maghalin ka sa inyo balay. So sa liwat ang mahambalan dito sa imo. Focus ka lang sa imo pagtuon. Mga maayo lang mga bagay. Istoryahin yun ni Kyle. Amo lang gina ako ni suggestion cool off lang anay. Dito may constant communication ka mo. Tapos may trust mo sa isa kag isa. Kag kung love mo ang tagsa-tagsa. Diin na mapadulong. Para gina sa inyo. Kabigan ninyo nga pagtilaw sa inyong relasyon. Kag dira ninyo matakos ang tagsa-tagsa. Kung bala para gid kamo sa isa kag isa sa palabot. I-prioritize mo anang inyong pag-eskwela. Amo nang importante dira. Importante dia ang pag-eskwela, girl. Get mo? Yes, Tito. Okay. Amo lang ilang matanda ni Tita Wilma. Ikabalugid ko sa inyo nga mga kabataan subong. Basta gani, dahil din na namin gasulod sa dulunggan, mabatian sang dulunggan. Nagapangingit dayon tapos kung kaisa, makadesisyon sala. Kung makadesisyon sala, magbunga sang hindi mayo, mahimulhul, si hindi ka na mapabalik na. Ari lang sa mga maayong na bagay. Ha? Pag-pray ka i-pray na si mama mo, i-pray sila ni papa mo. Ara sila tanan sa imong prayer adlaw. Hindi sila magkontra sa tanan ni mo. As long nga makita nila, nga daw nagakonform naman. Sa ila ginabalik haw ng kanay. Damo pa na sa ulihi. Hindi sila damo pa nga Kyle, kundi damo pa na mga maayong kabo nga mag-aabot sa kabuhi. Istuhin nyo lang sa maayo. Okay? April, salamat. Iba natin na mga kautunan. Pamuman ko may mga stories sa kabuhi ninyo malipatan. Nakatag sa inyo sa direksyon ng inspiration. Pwede ninyo ma-share dali sa This Is My Life. Padala lang sa This Is My Life. DYEZ Action Radio. Will Rose Building, Burgos, Luxon Streets, Bacolod City. Pwede ninyo mapadala kayo sa Wilma by social media. Dahil sa Facebook account. Search nyo lang itong personal na Facebook account. Yung ano pinasugaton, adat namin sa message, pwede nyo lang mapadala kay Tito. Pwede nyo man mahinagong inyong kung gusto niyo. Okay? Yes! Action Radio Philippines Standard Time, alas 2:24 na ang aton anay pinakabago nga vitamin C. Amo yung Life C, no? Life C, pinakabago nga vitamin C, isa ka nan acidic kag doctors recommended nga klase sa vitamin C para man sa mabaskog neto nga immune system, mabaskog nga depensa sa atong lawas, batok sa mga pathogens pareho sa mga bacteria, fungi kag mga virus sa aton palibot nga posible ina makaguba makahalit gid sa aton body cells na kag resulta makahatag balatian sa aton sinilawas. Tandaan lang ang Life C mabakal ina sa mga life extension clinics kag sa mga butika malapit man sa inyo dira tag sa ka mga lugar. Gani para sigurado kagarantisado epektibo nga klase sang vitamin C, Life C, sang life extension Philippines. Amo na siya tandaan nyo Life C pinakabago ina nga vitamin C. Kag masiling kita another quality products ng life extension. Dako gid ang mabulig para sa aton. Okay, relax lang pagbalik ni Tita Wilma. Magabungot kita sa atong senior iya para karon nga. Pagkatapos man sa mga importante nga mga commercials.
Veronica, ara siya. Okay, thank you kay James. Maria Luz Grijaldo Makunat, mayong hapon. Good afternoon lang da sa imo and thank you, kid. Ay naman si Antonio Beronio, mayong hapon na Lili Oligo. Kay Tuto Mark Gabriel, mayong hapon lang. Kagay Mark Gabriel sa Langgo, ang gopito. Tarik, Antubina, dira sa may Puro Cruzal, sa mga pamilya, pamilya Mungkatar, na mayong hapon lang dira. Kay salamat kid sila nanday Aisa, mayong hapon lang kay Al Ryan kay hindi Ayla. Thank you kid. Malili Oligo live, salamat man sa imo. Inday Lani Heromyan, mayong hapon tawagwit ko lang, husband ko, happy birthday. Kag nagabatsyag kami. Sakto na, nagahat Tita Wilma. Ay, ginatrangkaso ka mo subong nga si Mana. Okay. Salamat kid. Brown out pa kami sa paggamit ko pa power bank kay nalubat ko okay sa radyo na sila dira sa hibuan kapis wala. Anyway, thank you so much Ma'am Lani no i-try ta gina karon happy birthday lang dira sa imo sinibana mayong hapon tawe watching live from San Gabriel Macabibi Pampanga kag maayong hapon sa tanan nga bat 73 sang Bata National High School. Salamat gid Tony. Okay. Kindly greet my beautiful niece, Soniata May Alvarez. Okay, happy birthday. Thank you so much, Tawe. Ma'am Star Mayo, okay. Kay Soniata May Alvarez, happy birthday to you. Halin kay Tita Mo Star Mayo. Salamat, kid. Wow. Angelo, salamat man. Kag, yes, Tita We. Hindi ko makita kay kalayo-layo. Ay, tawe. Okay, enough lang na kay karon palapiton ko kay ang mata ko ang apat ang mata ko po hindi ko kakita. Okay, mabalik lang karon si Tito Wilma. Thank you, kid.
Philippine Standard Time, alas 2:35 na. Amo na ni, tawe. Okay, alas 2:35 na. Padayon si Tita Wilma, magabunot kita sa atong sini. Winner para sa eton pamaskwa sa ARB. Sa pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanad nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words na sa Bacolod Aksyon Radyo. Salamat gid sa Action Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Baw, sinoyhan ang atong senior. Winners magabad kung sa atong 500 pesos nga cash. Abi, hello. Hello. Ngayong hapon. Good Good afternoon. Kilala ya. Si Sharon eh. Oo, Tita Wilma. Wow. I love you, Sharon. Tita Wilma. Sharon na napilido. Nicole, baan ko, Tita Wilma? Hindi, ginawa lang dalong. Duwa man ang istorya, pati ka na sila. Sharon, ano gani? Sharon, Tita Wilma. Sharon Padilla. Taga-din si Day Sharon? Taga-Silay. Silay. Barangay, ano ka na sa Silay? Barangay 5. Ini pwede ko pa mga bahay. Basta kapag ka na pa inayain mo radyo, feedback. Lagi lang gil, Tita Wilma. Oo, sige. Sige, ulit to, no? Basta Inday Sharon Padilla. Matsagubin pa ni siya mo? Si Inday Sharon Padilla, Barangay 5, Silay City. Hello, Tita Wilma. Okay na. Oh, very good. Okay, since naging sabat mo ang among pagpanawag sa inyo, ikaw nga winners mo sa pamaskwa sa ARD. Magabati ikaw 500 pesos na cash. Pero mamangkot lang si Tita Wilma sa inyo. Ano gani ang tagline sa Action Radio Bacolod? Ginabalang gina-extro sa atong mga reporters, sa mga informantes sa gani si Tita Wilma. Ang isa magpaalam sa This Is My Life. Ano bali una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Wala na nito, ginakulpaan, pero kaya. Wala mo. Well, anyway. Thank you, Kid Sharon. Congratulations. Kalat ka lang sa text sa imo, ha? Pwede mo na makikimuwas. Okay. Advance Merry Christmas. Okay, welcome. God bless. Thank you very much. God bless you. More power to Action Radio and to you. Okay. Thank you, Kid. Okay. Salamat. So, bye-bye. Wow. Sa pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Number 1. Anyway, congratulations sa imo, Sharon Padilla sa Barangay 5 Silay City. Merry Christmas in advance sa imo sa mga pamilya. So happy lang si Tita We. Wow! Siling Mililigo. Okay. Kay Buwas na kuno ang iyang 4 years birthday anniversary sa MM's Bunny Cafe. Okay, good sir. Relax lang dira. Alas 2:39 na Action Radio Philippine Standard Time. Iuna sa pagbasa ni Tita Wilma sa ato mga zodiac sign para man sa itong tagsek ang horoscope.
Horoscope naton para karon nga adlaw, Huwebes, Oktubre Oktubre 7 to 2021. 21. Yes, Yes, sa saliwat sa mga nag-celebrate birthday today, no? And then, ano ganito, mga celebrators natin today. Happy birthday sa inyo. Especially to sa hinablos ni Ma'am Star Mayo. Sa Jamay, lipat ko. But anyway, saliwat happy birthday. Kag happy birthday man sa bana ni Ma'am Lani Heromiano dira sa Ibuan Capiz. For sure, ara sila gid. Okay. Happy birthday sa iya, ma'am. Okay lang, get well soon. Kag ginapang trangkaso kuno sila subong. Get well soon. Kag extra careful lang kay kabalugid kita sa panahon, di ba? Inom damo tubig steam. Ano pa gitawe? Tanan panudlo mo naman da karon. Horoscope ko anay Sa mga libra na daw sa Setyembre 24, Oktubre 23. Wow, mga libra. Problema, mabot na solusyon para sa inyo. Ang imo pagpaninguha or ang imo pagpaninguha, ang bunga sina, maangkon ninyo, tungod nga mag-umpisa na ang pag-abot sa grasya. Especially sa inyo ginakita. Mangin mahinalungon lang, para nga hindi na nimo or hindi na ninyo ma-experiensyahan nga liwat malubong sa kautangan. Sakto gina. Pero sinulang bala sa atin ang wala di ba la? Pero at least paano makatulog-ibawas na. Kag libra, suno sa inyo horoscope, halungan kid ang inyo ikayong lawas. Mas watin ninyo mga numero 26, 21, 12 kag 45. Vermilion red is your lucky color. Ay mga Scorpio? Yes, ay mga Scorpio naman tawe. Ang mga tao iya. Oktubre 24, Tugtog, Nobyembre 22. Sa mga Scorpio, abe. Yes. Sa mga Scorpio, yung may mga negosyo, amat nga mag-ayuhan ka mo, what silingon, amat nga mag-auswag ang inyong negosyo. Kag, ariho, kung damo blessings na maabot sa inyo, kinahanglan, ipaambit man ninyo sa inyo pamilya. Kag, tungod sa grasya nga, mag-aabot sa inyo, may chance sa gid nga mapapaayo mo na or ninyo ang inyong sinipuloy dali lang. May katul ang tutulan itawe dali lang. Amo ko na pasensya gina, sorry. Mga maswerte ninyo ng numero, Scorpio. 7, 45, 15, kag 26. Lavender is your lucky color. Mga Sagittarius naman itaw Nobyembre 23 to Disyembre 21. Kung may ara ikaw hotel reservation na ginahimo Sagittarius, kung madayon mo pag-travel abroad, i-check mo gid, no? May ara ka wala ginapaabot yang email. Nga mabatol sa email ad. Halong kagit sa pagdesisyon. Mas wati naman yung mga numero, 11, 22, 23, kag 28. Cover is your lucky color. Sorry, git. Okay. Isaan ka. Thank you, Lord. Okay. Capricorn naman taon Disyembre 22, Enero 19, Tunan naman ang pagpakibagay Capricorn sa mga tao sa inyong palibot. Kaya ang ginatawag nga karma, wala exemption. No? Wala na siya exemption. Ang rule of karma. Sa kada ginahimo mo, may epekto sa imo.
Kag Kag kung anong anong ginahimo ginahimo mo nga hindi maayo, mabalik mabalik gid na gid sa sa imo. Ang mga maayo maayo mo. nimo. Sa Capricorn, Capricorn, apa mo apa mo kanila. kanila. Mga Mahal swerte swerte mo, or or ninyo nga mga ninyo numero numero 10, 10, 22, 22, 26, 26, kag 15. 15. Dollar Dollar Queen is Queen your is your lucky lucky color. color. Kag mga Kag mga Aquarius Aquarius naman, naman, ang mga ang mga Aquarius, Enero Aquarius, 20, Enero tugtog 20, Pebrero, Jasi 18. 8. Wow. Wow. Kung Kung ano ano man ang imo nahimo, nahikaangkon makaangkon ikaw ikaw sa sa reward. Yes, kay Yes. tungod man yung Mahimuan, may ara ara ka gid premyo. Okay. Okay. Umpisahan mo ang imo nga ginaplano Ginaplano dira dira sa sa inyo inyo balay, balay, sa inyo hindi kaya may ano, mag-ayuhan ka sa pagpagiyas ng pagpananong-panom, basi basi plantita or plantito ka, or basi basi farmer ikaw ikaw na. na. So, kung kung na, or let's say tawi kung green green thumb thumb ka, ay try mo basi dira kayo mag-ayuhan, ha? Kag kung maumpisahan mo inang plano mo nga ina, magasigig-sige ang pag-abot ng grasya sa inyo. Aquarius, mas working mo ng numero just 47, 28, 9. Marigold, yellow is your lucky color. Ang mga Pisces naman, yes, ang mga Pisces, pero just 9 to Marso 20, magkabato ikaw sa madamong order sa ano may negosyo ka, Pisces, o magkabato ikaw sa madamong orders. Kaya makabasag ikaw sa simparando pag kapoy. So, i-enjoy mo lang. Tungod nga, kasunod sinang imo kapoy, dako ang imo magunan siya. Dako ang imo income. Mas suwati mo nga mga numero 25, 36, 47, 33. Plain red is your lucky color. So, So, na ba natin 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 sa mga mga gold sign? Para para sa sa ito itong mantag mantagsa ka, ka, sa itong sa pagsaka horoscope, unang nabahin pa lang inaabing nyo lang ha. Balik sa Wilma pagkatapos man sa mga importante nga mga commercial. Action and Okay, pang naman talaga Kay Kitty de la Peña, no? Kay Kitty de la Peña, ari siya nag-upod sa aton online. Sa mga dapailong pareho kay Tita We, hi lang da. Watching, maras laga upod subong nga hapon. Mga anak, kamoy kablatawit tanan-tanan lang madumduman mo. Yes, ka in the Virgie Alpinda, mayong hapon. Mayong hapon in the Virgie. Hello, Tito We, good PM. Ari naman kami gapamati sa imo programa. Kahapon, absent kami, abot-abot kumain. Kahapon, absent kami, bisyo wifi namon kaya via radio na lang kami gapamati kahapon. Tito We, halong ha, and God bless you and your family. Yes, Ma'am Virgie, dira sa may diin gani ka mo, Celine Holmes, sa Barangay Estefania. Okay. John Acosta, yes, thanks for the heart and peace be with you, man. Hi lang dira, John Acosta, ha, halong ka man. Ginatamyaw man ni Sir Meleli Uligo, si Ma'am Chinky Realagtuan, kag si Ma'am Vanessa Sarmeo, si Sir Noel Amar, kag Alex Montesa. Good afternoon, Ma'am. Yes, so, Ma'am Elizabeth Danay na kaina. Kag si Sir Robert Roma. Good afternoon, Sir Robert Roma. How are you? Kagawad Timay, kag Monet Lubeton, Subungman. Gina Clavicilia sa Mambulak sila sa T. Gapamati gid sila tawi. Salamat gid sa inyo ha, Mamunet Lubaton, kay Ma'am Gina Clavicilias dira. Batian nyo man winner naton taga silay kaina. Okay. Salamat kid mga anak. Okay lang na sila tawi. Ada lang na sila. Joselito Rowazaiko. Yes, thanks, Gid. Thanks for the heart and salamat Gid sa inyo pag-share man. Inday Feli Perez, salamat man. Salamat kay Rina. Rina or Rena. Helia. Juvie Monara, salamat man. Salamat kag mayong hapon. Ami Rose Davis or Davis the web. Salamat Gid. Ronnie, salamat kay Nida Belotti Olarte. Diding Elohamento, kamusta mayong hapon?
kay Femi Española, salamat man LA, kay Veronica Santillan Manukan, Ellen Agrawanda, thanks kid. Okay, enough lang ta anay, hasta lang kita dira. Salamat kid.
Kay Kay Defense Perez dira sa may La La Carlota. Carlota. Mayong Mayong hapon hapon lang dira sa sa inyong inyong Carmen. Carmen. Kay Kay Daddy Tutu Chains kay Mama Dear dira. Mayong Mayong hapon sa inyong Deliza Inson. Mayong Mayong hapon hapon lang lang sa inyo. Arwis na kita, Tita Wilma. Ang Ang mga mga awit Arwis na na tao, tao Marso Marso 21 tugtog tugtog Abril Abril 19. 19. Awit, Arwis tuon Tuon ka ka gito gito sa sa imong imong horoscope, horoscope, hindi hindi tuon, tuon, kundi padayon mo gin ang imong pagpangamuyo. Para Para nga, nga maangkon mo ang kataway sa sa imo imo pamansaron pamansaron kag kag sa sa imo imo lawas. lawas. Kung may Kung may nagagamo nagagamo sa sa imo imo pamansaron, pamansaron, i-let ilet go mo na go mo na suno suno sa sa imong imo horoscope horoscope para para may may peace peace. ikaw. 22, 15, 36, kag 53, mga maswatin ninyong numero. Cyan blue is your lucky color. Ang mga Taurus naman, yes. Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Mabalansi mo ang imo trabaho, Cancer. Mabalansi mo ang imo trabaho ango sa imo career kag sa imo pamilya kung planuhon mo or planuhan mo ang tagsa ka oras. Kinahanglan tagaan mo gid. Pas yung family mo, practice time, kinahanglan gid. Kag kinahanglan disiplina sa paghimo sina. Just 6, 46, 26, papuro 6, bakag 35. Mga maswat yung mga numero. 15, white is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini naman, Mayo 21, tugtog, Hunyo 21. Oy, Gemini, sino sa horoscope mo diri? Suportahan mo ang research sa herbal medicine. Kung maging successful, may health benefits ina. Maswati mo man ng mga numero 39, Jesse 825 card. Yes. Sapphire blue is your lucky color. Yes, Cancer. Ang mga Cancer naman ito, Hunyo 22, tugtog Hulyo 22. Wow. Dako ang imo komisyon sa sales nga nahimo mo. Ha? Kung may plano ka nga magpatindog sa imo kaugalingon nga negosyo, mas dako ang imo potensyal nga maangkon mo ang kayuhan sa sina nga klase iya sang trabaho. Maswati mo man nga mga numero Cancer, 12, 26, 32, kag 47. Tangerine is your lucky color. Leo, ang mga Leo na tao Hulyo 23, tugtog Agosto 22. Okay. May plano ka mo nga, sorry Leo, may plano ka mo nga magsipon-sipon nga magpamilya. Pero nagalibog ulo mo kay wala ka kwarta so sa imong horoscope. Masuggest ka sa ila nga mag-amutay. Para maging successful kag happy ang tanan. Kag isa pa gid Leo, tuon ka man sa mga pamaagi para madugangan ang imong income. Kag ang imo loved one, ang imo ginapalangga kay honest siya sa imo. Maswati mo na mga numero, 42, 6, 28, kag 12. Shocking changes, your lucky color. Sa mga Virgo naman, ang mga Virgo, Agosto 23, tugtog, September 23. Anong problema, Virgo? Kayo may problema kasi no, sa imo horoscope, anong problema? Kaya na. Masarangan mo ina. Basta, mangonseho ka lang, mangonseho, magkonsulta ka sa mas naka-intindi sa problema mo, kag masaligan nga tao. Sinahanglan mo ina. Kag, doble ha ang imo pagpaninguha, tungod sa imo responsibilidad. Mga maswati mo nga mga numero 6, 54, 12, kag 35. Dollar green is your lucky color. Nabatian natin na itong tagsi ka zodiac sign para mag-sa itong tagsi ka horoscope para iya karon nga adlaw Huwebes, Oktubre 7, tuig 2021. Ara si Veronica Santillan Manuka, mayong hapon lang da. Yes, Amado Ladua Jr., mayong hapon lang, no? Salamat man sa imo, kay salamat gid sa inyo. In Punto Stress, Action Radio Philippine Standard Time, ang ato na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world.
O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, so padayon kita sa pagpangamunyo pagpangamunyo. at Upli ninyo si Tita Wilma sa sa Orasyo Orasyo Emperata Emperata Batugsak sa COVID-19. COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa siningtion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo imo anak nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga Iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. Umahal nga birhen, ikaayo sang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Amen.
Kag, Salamat salamat kay mga palangga na tagpalamati pagpulti Tito Wilma iya karon nga hapon. Diriya sa This Is My Life. Ma'am Teresa Ofelia, salamat yan. Kag kay Ma'am Melchurita Ferrer. May damo kanya salamat sa inyo pagpulti nga po. Ay hulay mo na lang ko sa talisay, no? Sa magsaysay bukid. Kay Inday Saysa, sa kay Baby Ronston. Good afternoon kay Nuni. Salamat din sa inyo tanan. Di una sa pagpaalam ni Tito Wilma, wala na po siyang panahon. So, salamat kit. Ang ato na Bible verse of today. Ibigin ko sa inyo, halin sa Ezekiel, chapter 18, verse 32. For I take no pleasure in the death of anyone who declares the sovereign Lord. Repent and live. Salamat kit. Pero tawi, no, anika. Ang ato countdown pila na lang, 79 days before Christmas Day and 86 days before New Year's Day. January 1, 2022. So in advance na nagadahan. Paalam na, was na naman, standby sa mga drama, mensahe sa paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.